Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Peace of mind. Iniginatanyag ni Aksyon Demokratiko Presidential Candidate Isko Moreno sa iyang pagkampanya sa Negros Occidental. Nakikita man siya sa kay Bacolod City Mayor Evelio Lunardia nga first time nakikita sa isa ka presidential karon nga campaign period. May report si Nico Delfin. Mga hakos kag singgitan gikan sa mga supporters nga nakapula ang nagsugata kay Aksyon Demokratiko Presidential Candidate Isko Moreno sa iya pag-courtesy call kay Mayor Evelio Lunardia sa Bacolod City Government Center kay Inasang Aga. Nandito kami uli. Talagang palalambutin namin ang bulalo. Hindi pa naman huli ang lahat. Sa ikaapat niya na nga pagbalik sa syudad para sa kampanya, kaupo niya ang iya ka-running mate nga si Vice Presidential Candidate Willie Ong kag mga senatorial candidates nga sanday Samira Gutok, Jopet Sison kag anay Agrarian Reform Secretary John Castraciones, kaupod man ang Mothers for Change nominee nga si Mocha Uzon. I'm offering to you peace of mind. With all the problems that we are facing, mahal na bilihin, mahal ng kuryente, mahal ng krudo, bahay, eskwelahan, ospital, ang dami natin problema. Kaya we cannot afford na magpatuloy ang away ng mga may kulay. Nahauna naman ini nga tion nga nakaupod si Bacolod City Mayor Evelio Lunardia sa isa ka presidential candidate sa campaign period. Pero iyaging klaro nga nagapabilin siya nga neutral sa bahin sang presidential elections. I stay neutral. Okay, neutral din. He's a friend. So that's why we receive him here warmly. Ang others ay salamat ko dahil siya nga. Wala iya kong kontra paglagan ko National Presidential Mayor's League. Magluwa sa Government Center, nagbisita man si incumbent Manila Mayor Moreno sa St. Jude Tadeos Parish Church sa Barangay Alihis. Nakikita man siya sa alkalde sang Banwa sang Binalbagan kag nagtambong sa isa ka mini concert antes ng isa pa ka natalana nga grand rally sa Bacolod City Public Plaza. And I will compete until the last day. I will compete sa nekaminibing ng laban hanggang dulo. Pero sa iyaman nga pagbisita sa Bacolod, nag-withdraw man sa pwesto ang local chairman sang partido nga si Anay Konsehal Ricardo Canotan tungod sang pag-bypass sa iya. Suno kay Tan, wala siya napahibalo angot sa campaign activities ni Moreno bilang party mate kag wala siya na respeto bilang chairman sang local party. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.